70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:01. Ang oras. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:03. May gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Antes pa naman tanan sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republica sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi action ba, no? Sa Yes, atong sir. mga listeners, mayang gabi. Ari atag naton lakat sa atong nga chimbo sini nga gabi. Martes kita karon, Enero 26 to 2021. Sa kapungsuran, naga-influensya sa gihapon ang tail end sang frontal system. Ari siya sa nasidlangan nga bahin sang naminhan kag Central Luzon. Partikularmente diri sa mga lugar sang Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal kag Quezon nga ang ilang panahon amuning magalumon kalangitan may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang ikadua naton nga weather system amuning northeast monsoon kun hangin amihan naga-apekto iniya sa iban man nga bahin sang naaminhan kag Central Luzon man diri sa mga lugar sang Apayao, Kalinga sa iban nga bahin sang Cagayan Valley. Daw extreme northern Luzon nila nga magalumon ang ilang kahawaan nga may pag-ulan. Subong man ang Ilocos region kag sa iban man nga bahin sang Cordillera. Amo man ang Central Luzon nga northeast monsoon sa gihapon nag-influensya. Pero mayad-mayad nga chimpong ilang may pag-uum-guum ya ang ilang kahawaan hasta nga magalumon ang ilang kalangitan. May dala lang ini naligwin nga mga mahinay ukon manipis man nga mga pag-ulan. Ang ilang mabatyagan, no. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang aton pungsod nalakip kita diri, no. May paggulugal man ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton nga kalangitan may dala lang ini naligwin man nga mga pagulan halin sa localized thunderstorms. Ang Northern Luzon kag sa nasidlangan nga bahin sang Central Luzon ari sa kasarangan hasta may
pagmadlos nga uyop sa hangin halin ini sa direksyon namin na nasidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. While sa iban nga bahin sa aton pungsod, nagapabilin, no? Diri, nalakip man kita diri nga may mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin sa gihapon direksyon namin na nasidlangan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So, kung sa localized forecast, mahayong aton timpo, mabatyagan natin ang may pagulugalom sa gihapon ng aton kahawaan hasta nga magalumon ng aton kalangitan. Nga may naligwin, ini nga mga pagulan ng aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental, lakip man ang syudad sang Bacolod. Kag diri sa Western Seaboard sang Kabisayan, nagapabilin nga mangin makanayas sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Okay. Ang aton nga tao, alas 9:34 sini nga gabi, 1.5 metro ang takos ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 5:22 karon sa kaagaw. O kung buwas na sa aga, adlaw ni alas 5:22. Sa takos naman nga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 6:07 buwas mabutlak si haring adlaw, no, nagtunod ni siya alas 5:46 karon sapon. Kag ari kita 24 hasta 31 degrees Celsius o kung 68.6 hasta sa 82.4 degrees Fahrenheit. So, manang aton kabugusan nga lakat sang aton nga timpo sini nga gabi. Si Vulcan kadlaon, dugang pa ibalo naton, Action Bright. Yes, sir. Duha lang ka volcanic quake. Ang narehistro sa aton nga 24 oras nga nga obserbasyon. So, kasarangan ang iya pagbugas ang puti nga aso, nagtimbuok, ini siya kapin sa 300 metros. Ang kataason, antes ini siya nagkulap sa direksyon namin na nakatungdan o kung northwest pakad subong man na bagat na nakatungdan. So ang iya nga ginbuga nga asopre ara sa 562 toneladas sang nagligan ka pitsa 5 sang Enero tuig 2021. Ara gin man ang hubag sa gihapon nga padayon gina takos ang aton global positioning system. Kag ara man nga may mahinay nga hubag man diri sa kaldera sa nanubuan kag sa tunga-tunga sang bulkan kanlaon. Halin pa sang Hunyo 2020, no? Kag ini nagasulit-sulit sa aton electronic tilt monitoring o kung tilt meter, no? Diri nabagat na nasidlangan nga nanubuan, no? So, amo na yung mga parametro naton nagapadayon ang alert level 1, no? Alert level 1 nga ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon gina-istrikto nga waya na ising may makasulod. Okay. Sa pagtayog ang narehistro kag ina at Talisay, Negros Occidental alas 4:26 ang kagahon pero unfelt ni siya. 2.0 ang magnitude, may dalom ini 5 kilometros ang depth of focus. No, unfelt siya. Dason antes ini may ari siya sa Sipalay. 2.1 ang magnitude, may kadalumon ni siya nga depth of focus 20 kilometros, no? Alas 12, 20 kag inasang kagahon. Ari pa yun, sunod-sunod do, duwa ka Sipalay. Sang alas 10:04, unfelt lang gyapon 2.8 ang magnitude, 20 kilometros ang kadalumon. Alas 10:04 na isang hapon kagapon, no? Kag antes na alas 9:19, 24 kilometros ang dalom, nagrehistro ni siya sa magnitude nga 3.2 unfelt ng Japon wa ikakabatyag. Okay. So na sa 24 oras ng obserbasyon natin pagtayog-tayog diri sa aton palibot Action Bright kag sa bulkan kanlaon. Kanami kido katawhay sa palibot ta Sir Gano.
Doon nakalipas Monsoon break ka. Dugay-dugay, ara naman na siya. Pwede. Sir Gan, salamat may gabi. Sige. Welcome, mayang Yes, gabi. sir. Yes, sir. Una sa balita, una sa aksyon. Kita mo, may record ang aton sini nga PDMPD, ano? Mamayara sang linog nga nagakahanabo diri sa aton sa Negros, pero hindi naton mabatyagan bangod sa tuman kahinay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga utod naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay, kilid sang kasubaan kag kabakisan. Alerto lang 24/7. Action firing line. Antes pa naman tanan maka-action daw na lipat ko siniho. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sing may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayo nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 14 na. Subong adlaw, Martes na kita, ari na sa Enero 27 na kita, 2021. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station. Anyways, 26 pa lang subong ha. Doon nag-advance ako ha. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Indeklaraman kita sa bago lang nga survey sa Nielsen nga number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naton sa nga Facebook page pagya sa aksyon.radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to sa aton nga YouTube kag sumuman Twitter account. Aton sa mga texter sa arena ang numero 0963-757-0874. Sa mga viewers naton, bisita lang sa comment section. Ibutang inyo sini nga mga mensahe kaya tagan tigida karon sa Tinion. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. On board na, Tob las 9 tak na sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ano ba lang nagali na gumba nga balita sa aton sini nga pagpangalagad?
Lalaki iya nga nagainom lang Action El Rey sang kape, ginlabayan sang riding in tandem suspect, ginluthang sa syudad sang Silay, patay. Firing line. Pulis nga nagpositibo sa illegal drugs, dason nga si Mana basi mapasakaan agid sang kaso administratibo. Ining pulis nga na-assign didto iya sa Candoni nga nagpositibo sa 5 sila nga ginpailalom iya sa drug testing. Nagligad nga bulan sa Disyembre 2020. Firing line. Samtang isaman ka panday, and actually hindi siya gani iya 100% nga panday, kaya solo sideline niya lang ang nakuryente kay nabalong halong gid mga utod ta, no? Nga nagapulo pamanday bla tapos may kilid kamo da nga poste sang Sineco or Noneco, Noseco. Kuidaho gid kamo magtulotandog da sang ila sini nga linya kay open wire ina dira. Mahimo gid kamo nga makuryente. Firing line. Nagluntad kay nasa ngaga dito sa Silay ho, no? Nagkalasunog ang lawas niya. Pero gin follow up naton di buenas lang kay subong medyo okay na siya. Pero ti ginatalabangan gihapon. Firing line. Along gid mga utod naton ano sa sining mga kuryente ini kay sus kadelikado gid sang kaangay sini na perting persa sina. Samtang ang iban nga balita mga ka-action check taban karon gikan sa probinsya sang Negros Occidental and dire sa Bacolod mga ka-action no. Ang balita gikan dire sa siyudad sang Bacolod with Action Dale Salazar karon, DILG Bacolod mag-rehire sang 24 tanan ka mga contact tracers. Kag ang dredging dira operation sa Mambulok Creek mga ka-action ginpaisol naman sa masunod nga semana sang Pebrero. Kag ang motion for reconsideration sang Amlig Tubig. Kining Amlig Tubig amo ni sa nag-file sang MR matapos sa ginbasura sang korte ang ila sining reklamo against sa Prime Water kag Basiwa. Ining joint venture bla ang ila nga MR subong ginbasura man, gin-deny man sang RTC. Firing line. I-check tanay karon kung ano na ang resulta sini no balang mahimo sining mga tag-file sang kaso mapasaka bila sila sa Court of Appeals anong ila sini tikang nga pagahimon. Firing line. Eti subong ang Basiwa kag Prime Water nag-tandem naman sila nag-umpisa nagligad pangabulan sa mga Disyembre ti nagamat-amat naman gani pero ti ining nasambit nga grupo mga ka-action padayon man ang ilang sining pagkontra sining joint venture nga nagluntad sining Prime Water kag Basiwa diri sa syudad sang Bacolod. Ang drug bypass diri sa Bacolod gibinansuli man no kagabi pa damo man bypass diri sa Bacolod. Sige man no. Ay no nagkalahinabo man. Firing line. Oo, didto ya sa sa Dumaguete sining nga hapon may isa ya ka persona iya Action El Rey nga nakit-an nga patay sa sulod sa iya sinisulod nga salakyan. Firing line. Ginbutangan paputos ang iya sining nga lawas ang plastic basura ginasudlan ka basurang itom na bla. Oh, ginaimbestigahan pa sa sining nga mga tinion. Action Brian Warden. Action Firing line. Balikan tanay karon manglugayawon ko anay sa mga balita diri sa national mga ka-action. Sa balita ya sa national, hambal diri yan ni PhilHealth Chief nga si Dante Jerian. I don't know kung naman yung pangalan niya doon, lipat na ko sa PhilHealth nga ini. Nga 92% na ang ila sining liquidation nga ginahimo or na liquidate na ang 92% sang 15 billion pesos nga ginaligar ginpangkawat sa pila ka mga opisyal dira sa PhilHealth Insurance mga ka-action. Firing line. O kon Philippine Insurance mga ka-action, so diri sa ila sining pinuno 92% na. Pero ay pagin lay down kung pila ining 92%, mag 15 billion kita ang nagkaladula ko di ara na sa mga ini mga 12 billion ang ila sinin na liquidate. Lantawon tani kay tigin gamit man ni ayan sa kayuhan pero nagdudang publiko nga daw ka hinali lag kaladula ining nasambit nga pundo. Firing line. Amo to nga ginimbestigahan sila ti kun anong resulta sining liquidation nga inibantayan tani sa mga sunod nga mga inadlaw. Firing line. Samtang ang iban nga balita ya sa national ari balantayan kay ang grupo sang Kilos Pinoy para sa pagbabago nagpalayag nga basi pila ka adlaw may isa ka lugar diri sa pungsod Pilipinas nga himuon gid nga probinsya sang pungsod China. Firing line. Ang ginatumod diri sang grupong Pinoy amo ni ang Fuga or Fuga Island
nga nahamtang dito sa Apari, Cagayan, mga kaaksyon. Matapos matalupangdan, may nga natindog o may nagatindog dito nga tuman kadako nga building nga nagabalor sang 12 billion US dollar, ginatawag ini nga Smart City nga ganaparag-iyahan sang incheck. Action firing line. Ang LGU sang Cagayan daw napabayan lang daway lang sa pag-abi, tigaduda ining kilos Pinoy para sa pagbabago sa basi himuon na ining probinsya sang pungsod China pila ka adlaw mabulobodlay na. Action firing line. Magluwas sina mga kaaksyon, may-ari pagido 12.6 billion pesos nga grande kag Chiquita or sa Chiquita Grande and Chiquita Island dito sa Subic Bay. Nakit-an man may nagatindog man to nga structure man nga ginapanag-iyahan man sang mga taga-China man. Action firing line. Hambal sang grupo nga ini, hindi dapat kita tawgon pila ka adlaw nga second class citizen sang aton ko galingon nga pungsod Pilipinas. Action firing line. Masubo ini nga kamaturan kay way man lang sa may nagapugong sining lagakalinabo di sa banaton nga mga island sakop sa aton sining nga pungsod Pilipinas. Ang iban nga balita, maki-update kita sa COVID-19 mga kaaksyon. As of today, yara na sa 516,166 na ang nagpositibo. Ang bag-o subong nga adlaw kay 1,700 o kon 1,173. Action firing line. Ang nagpabilin nga aktibo, nagpabilin sa 30,357. Ang nakarecover ara na sa 475,423. Kag ang patay, nagdamo na ho, 10,386. Action firing line. Sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon, ang COVID-19 cases sa nag-umpisa ini December last 2019, nagdangat na sa bugos nga kalibutan ini ha, nagdangat na sa 100,286,772. Grabe no? Ang nagapanguna subong nga may pinakadamo sang cases amo ang pungsod US nga 25,861,909 o kon 597. Action firing line. Ang patay sa bugos nga kalibutan as of today yara na sa 2,149,496 mga kaaksyon kakululbaan. Action firing line. 2 na ka milyon masubra ng patay, no? Gahuluan boy na sa 2,150,000 mga kaaksyon. Bosus ko, tama na ni. Action firing line. Sa iban nga balita mga kaaksyon, si Presidente Rodrigo, kung kagabi, ginheadline ko sa inyo, nga hambal din ni attorney, Councilor Renisito Novero, nga hindi na dapat pa maghimo sang ordinansa nga nagadumili sa mga kabataan nga nagaedad sang napulo, tubtob 14, nga bawalan sila nga paglagaw abi. Action firing line. Ti subong adlaw ginbawi ni Presidente Rodrigo Duterte ang palayag sang Interagency Task Force una nga pwede na makalagaw kung tani ang 10 to 14 years old mga kaaksyon. Sulong kay Duterte siya hindi lang anay sila pagpalagawan. Kadelikado, labi na gid nga may bag-o nga variant subong gikan sa UK, mas maayo nga magapabilin lang anay sa puloy-an ang ini nga mga kabataan kang maglantaw lang anay sang TV para wala problema. Action firing line. As of today mga kaaksyon, may ara sang 17 na ka mga Pinoy ang nagpositibo sining variant sang UK o kon new variant sang COVID-19 nga halin sa UK nga balatian o kon virus nga ini. We have 17 may 17 nakita mo damo na no? Action firing line. So, na-explicar naman na diri sa aton nga ining new variant nga ini, madasig ini magpanglaton. That's why nga daw hindi gid kita dapat magkumpiyansa sini mga kaaksyon. Kag una to hambal naton, madasig magpanglaton pero hindi didli. Subong nga naghambal naman nga makamamatay man siya. Action firing line. Di maghalong-halong gid mga kaaksyon. Now, aring masadya nga balita ho kay daw ginhimo na malanggani kagab ito hambal ko sa inyo, action an. Hambal ni Vice President Leni Robredo, siya mapa-inject lang ako kung mapa-inject man sang vaccine si Presidente Rodrigo Duterte. Do mga bata, gamay sila no? Action firing line.
Nablang so, nablas ang gagmay kabataan nga inaway bla, inang hana-hana lang tapungol, unahi ko, ikaw naman, duwa mo na bla, no? Amo nang kalimbawa nila nga duwa subok na mga hampang-hampang bla. Action firing line. Sa nagligad nga mga binulan, sang gina-construct, ginadihon palang ining vaccine nga ini sa iban nga pungsod. Si Presidente nagpalayag, siya kon ara na gidman, ako mismo una ang mapa-inject sini. Pero ginbawi ya ini, sang sa kasagsagan nga si bakuna daw ara na. Action firing line. Siya mapabakuna ko unahon gid anay ang Pilipinhon, no? Ang mabilin iya ko may ara gid man. Action firing line. Subong nga adlaw, ari ang I don't know kung paano kamo mag-entertain sa iya sini nga palayag mga kaaksyon. So no, iya sa iya sini nga tagpamaba nga si Attorney Harry Roque. Kalma lang, ako lang po ito. Amo nang iya sini nga kuan mo, do ka moto, do ka line bala ni Roque. Action firing line. Hambal ni Attorney Harry Roque mag-aksyon, si Presidente Rodrigo Duterte aksyonan, nagpalayag nga mapa-inject na naman siya una sang bakuna. Action firing line. Pero dapat mangin pribado ini aksyonan. Hindi siya gusto nga i-publicize ang iya sining pagpabakuna. Gusto niya nga imbitahon aksyonan mga kaaksyon ang katapo gid lamang sang media. Action firing line. Siya mapabakuna ko in private lang. Privacy ko ini. Ambal niya. Hambal ni Attorney Harry Roque, sa pampribado lang mapa-inject ako, pareho sang ginhimo man ni Queen Elizabeth, kagang iya sining nga banda dito sa Britain. Action firing line. Nga ang gusto ni Presidente Rodrigo Duterte, nga dapat pribado lang ang pagpa-inject aksyonan, mga kaaksyon. Kay, luya ko ni hambal ko din, no? Pero pwede man ng guro, no? Pwede man ng guro, ano? Gusto ni Presidente Rodrigo Duterte, hambal niya Tony Roque, hindi siya sa abaga mapa-inject. Amo na nga gusto niya pribado, kay dito siya mapa-inject sa iya buli. Action firing line. Action firing line. Delay na reaction ko. Sa buli, sa iya aksyonan niya mapa-inject, ya hindi sa abaga. Pustakan! Action firing line. Pasinisya sa nagkakaon, ha? Pero tiyan mo yung bulator ni Roque mo. Siya gusto ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin pribado ang pagpa-inject niya sa bakuna. Kaya sa batak siya mapa-inject. Mapabatak sa batak kapag imo yan. Sa buli, gani. Oh my God! Action firing line. Sus ko ginoo patawara. Basi ba sila kabalo sa ginahimo nila. Ano abe, no? Mag-amosin eh. According sa mga eksperto mga kaaksyon, gin-research ko rin yun Why gidya sa injection nga bakuna nga sa buli ipagi Action firing line. Tanan ginaya sa abaga. Sa wala man ukon sa tuo, dira na gina-inject mga kaaksyon. Ay sus ko. Nanahimo na nilang ulangong bakuna ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Hikap-hikap na lang. Ay, sus ko, Lord. Ano na yung kinahinabo sa pungsod Pilipinas man? Action firing line. Hulat-hulaton ta na. Kaya sigurado ko may mga reactions na naman diri ang pila ka mga kritiko, no? Ni Presidente Rodrigo Duterte angot sa sininga balita mga kaaksyon. Dala lang ko hasta, di na ko padalong, basta hindi pwede pa-inject buli nasa baga ginaya. Action firing line. Hindi ko makatusngaw sang kadla. Hindi ko kaginawa. Action Brian Borden. Action firing line. Pero may isa ko kabalita, action anri mayuhom kanimo. Diri ni natabo sa ato sa San Carlos City. Lainon kong balita, i-divert ko na sa gamay ngayong yuhom anay. Sa isa ka food chain action may isa ka lalaki nga nagsulod. Kag pagsulod niya, wala siya na nag-order. Nagpungko siya sa isa ka lamisa tungod sa kadamo sa naga-order aksyonan. Action firing line.
Lainon kong istorya ko. Samtang nagapungko siya sa lamisa, sa piya ka lamisa, aksyonan, may natalupang dan siya. Kabasa ka na niya, aksyonan? O, pamati, kay malingaw ka niya, no? Sa piya ka lamisa, natalupang dan niya, nga may ara sang babayi kag lalaki, nga nagatubangay. In short, kundi siya magsala, mag-asawa, magnobiya, o kon kabit-kabit. Action firing line. Sang didto na sila, natalupang dan sining isa ka lalaki nga daw doon ngurob ang isa kag isa sining duha aksyonan. Nagainaway sila nga duha. Atong sila nga duha aksyonan mga kaaksyon, nga nagainaway nga duha, way takabalo mag-asawa, magnobya or anong relationship nila sa to. Di complicated, kaya nagainaway sila ganito. Action firing line. Naka-order na sila aksyonan. Kumbaga, waiting na lang sila nga mag-abot ang ila sini-order. Sus na ano man yung aksyonan iyang nagainaway sila nga duha, action elms, action ilray. Tumindog ang duha ang babae kag lalaki, lumakat, gumawa sa kalanaan. Hambal sa lalaki ni nga nabilin niya isa nga napanilagan niya sa nanutos laman. Why siya nag-order aksyonan? Ang lalaki nagpungko lang gid siya. Dugay-dugay ang order sang magnobya nag-abot sa lamisa nila. Why na sila nga duha kay naglinakat na sila mo. Maro maning isa ka laki nga nagapungko siya do ay nadis lang nga duha no. Hindi lang ko anay mag-order. Hulaton kun mabalik sila nga duha o kun hindi. Action firing line. Abi mo naghulat siya 15 to 20 minutos ining lalaki nga ginaistorya ko. Wala ginagbalik ang magnobya o kung mag-asawa to sa amuto nga lamisa aksyonan. Tindugan niya. Kadtuon niya tong lamisa sang babae kag lalaki. Ubuson niya kaon ang gin-order sang duha to, busog siya for free. Action firing line. Galing kay dogin pangita to sa subong. Kay gin pilipicturan niya pa, kay gin post pa sa social media ka magpasalamat kung sino tong magnobya nga nag-away sa inyo pagkaon kay purting busuga jud nako. Action firing line. Feeling ko na pabayron to siya mo. Damo-damo sa in-order aksyonan. Sa pagkadamo sa in-order, duwa lang sila, inudakan niya kaon. Wala gid siya ng hatag. Wala ya ginlayason kung way na naubos ang mga tag-isa ka bakit o nga kwan. Kundo ka, dahak man klase tao man ina. Action firing line. Libre ang kaon niya. Nagsikat pa siya. Subong sa social media. Kadamo sa nag-share ganun sa ikaw na. Ikaw lang ang malakas kumain ng hindi sa iyong order. Action firing line. Ang order nga ina, once nga i-serve na aksyonan sa mga food chain nga mo na, bayad na di ba, no? Hindi ka man pagserbihan. Hambalya sa iya nga caption, next time, kamong duha, kung mukaon man yun mo, o niya, mag-away mo usab ingna ninyo kuha, kay mo bantay na food ko, kay para makakaon na po kog libre aksyonan. Action Brian Warden. Action firing line. Wala na, sahog na sa aton sila nga pagpangalagad, pero tuod na nga istorya na hitabo ina mga kaaksyon. Hindi man siya vlogger, gani sir, as in natabuan lang gid. Nga daw gin panilagan niya man ang sitwasyon so inikro lumayas lang sila nga duwa nga naga-inaway ni ang order na ni akon ginitanan mo. Action firing line. Pasalamat actually sa Ginoo nga gin-provide ato para sa iya. Action Brian Warden. Action firing line. Sige, dili na kita halin sa buli pakadto sa pagkaon, mabalik kita dis tubig. Action firing line. Dili sa local. Ariyo, kay balo ka subong nga adlaw mga kaaksyon. Ang Regional Trial Court mga kaaksyon, no? Regional Trial Court Branch 45 basura sang motion for reconsideration sang amlig tubig. Ini may angot ini sa civil case, gin-file nila ini sa nagligad batok iya sa joint venture agreement sa Bacolod City Water District kag Prime Water nga subong gani nagatrabaho naman ni sila. Action firing line. According diri makaksyon iya sa basihan sang pagbasura sang MR o kon motion for reconsideration, wala sang may bag-o nga mga rasunes nga ginpresenta ining amlig tubig group. Mga kaaksyon, that's why nga gin-deny ang ining motion for reconsideration. Action firing line.
Ang isa sa mga tagreklamo diri, former Congressman Pipito Pico. Kag iban pagid diri sa Bacolod, we have Councilor Wilson Gamboa. Grupo sang pila ka mga sektor nga nagareklamo against ning joint venture nga na they believe nga ining joint venture nga ini pila ka adlaw mangin privatization gini ang dangtan sang nasambit nga basiwa. Action firing line. Pero sa dugang sini nga detalye, mamangkot kita abi kay Madam Monadia Hardin, ano? Isa sa mga board of directors sa Bacolod City Water District. Kung ano pagid ang pila ka mga kaundan angot sini. Kabala ka concern kita sini because nga inabalang ginatawag naton tubig ang istorya naton diri kag ginainom tana diri sa syudad sang Bacolod. Kag speaking of prime water, hindi lang kay Bacolod basiwa subong ginauyatan nila kundi may mga prime water man sa pila ka mga LGUs naton diri sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Rason mga kaaksyon na kinanglan naton nga inform ang publiko kung ano kakahinabo subong sa basiwa. Kay kon ang basiwa kag prime water karon hindi mag-inintindihan na ang sitwasyon dira bangod sini mga cases nga ini ang apektado diriti ang mga nagainom tubig. Online sa firing line. Ay subong nga gabi ato na ni sa baron first time sining tuig 2021. We have on the line Board of Directors ang basiwa Madam Monadia Hardin. Ma'am, good evening. Good evening, Action Brian. Happy New Year. Happy Good evening sa tanan nga nagapamati sa imong subong programa. natatod na katamiya, ma'am, no? Kaya do ka sakto, ginana, na? Oo. Aha. Ma'am, kumusta? May ang motion for reconsideration sang Amlig Tubig and other groups, abi, against sa pag-joint venture ring basiwa kag prime water, gin-deny sang RTC. Anong ibang nga detalye ni ma'am? Yes, oo. Ang ang order actually ginpirmahan ini ni Judge Freddy Balbien sa tong January 13, 2021, although na-receive sang aton nga sa January 13, 2021. Na-receive sang aton nga office sa January 20 lang. Kag nabalaan na namon sa Dina kay nag-committee meeting kami. So sa nabalaan sa aton nga tagpalamati, may kaso nga file sa aton kanday Honorable Wilson Gamboa it all no kag mga upod niya nga nagrason kung na din TRO kita no kay supposedly ang aton nga pag joint venture sa prime water magkaumpisa November 1. Pero tungod nga may TRO kita no giisyuhan sa TRO tungod nga nag-file ni sila gani sa aton sang kaso amo na nga November 13 lang naka-umpisa ang aton nga joint venture agreement. So, ang first na case, dismiss ato ang kaso naton. So, eventually, expected gid man nga mag-file sila sa motion for reconsideration. So, sa decision ni Judge Balbien, in 2021, ang motion for reconsideration in deny. So the motion for reconsideration by the petitioners are being denied by the court. Aha. Okay. Ang inibala mga pag-file nila sang case since then nga last year pa to, inibala nakahatag gid man sang sablag sa operation sang prime water and basiwa today. Even though nga may ang MR na deny na. Yes, nakahatag lang siya sa sablag between November 1 and November 13. Okay. Supposedly, mag-aumpisa ng atong joint venture agreement sa November 1. So, nakahatag lang siya sa sablag from November 1 to November 13. Pero after sila, I do not think na nagsablag na sila ang ilang ang ato na dirang nga mga kaso because kabalo man niya si prime water kung ano ang dapat niya nga obrahon pag basiwa, kabalo man niya kung ano ang expense ng iya nga mga obligasyon. Okay. So, ang kamiya, nagkapasalig kaniya nga may regardless of whether may kaso nga ginapasaka, may ginasabat kita nga kaso sa lain-lain man niya nga venue, ang aton niya nga serbisyo magpadayon sa ginatinguhaan ginato no upod ang aton nga partner nga si Prime Water na makayo nato ang aton nga mga serbisyo, especially ang mga serbisyo sa aton nga mga consumers. Pero ma'am, ano nag-expect ka mo nga from MR pwede sila makapasaka na naman dito sa Court of Appeals if in case Actually,
Actually, choice man na nila. Aha. Ako, Brian, mo, ginahatag man na natin. Kag hindi masan makapugong sa ila, because right man na nila. Oo, so they can always do that. Pero kami nga board, welcome kami Japon, kay kabalo man kami magsabat. Kabalo man kami ginaubra namon yan, sakto man. Okay, sige. Kag hindi man guro basta-basta nga magsulod kamo sa amo sining set up subong sang basiwa kag prime water kun way kamo sang mga mabakod nga basihan kag kun failan kamo kaso magkala disgrasya dayon kita mo ginadinay man gani ma'am no? Aha. Precisely, yes, Aha. Brian, precisely. Oo. So ang aton na lang ma'am Kwan, although nga may mga chance pagid man nga magpasaka sila sa mataas-taas pagid abi no nga korte di sa aton sponsor Pilipinas kiti may freedom kita pero because of sininga situation subong kumusta nga ton sininga delivery ma'am sang tubig na with the prime water may ara na kamo may gamay tamam nga pwede ipaabot sa buong publiko. So far, may nakaga-receive kami sa mga maayo nga feedback no sa aton nga mga consumers, nga mga kilala nga medyo nag-improve gid man ang aton nga delivery sang aton nga tubig. Although kami nagasiling nga ti isa man na Japon, amo man na Japon ang aton nga source, although lain gid man niya magpalakat ang pribado nga kompanya kapag lain gid man sila ya mag-monitor sang ilaya nga operation dun sang ilang nga tawo. So somewhat there is an improvement in the sa paghatag naton sang tubig no sa aton nga mga consumers. Ang aton nga mga serbisyo medyo madasig subong kahit magreklamo kita sa Prime, eventually kadasig sa ilaya mag-action. So Action Brian nang so far no that is from November 13 to hasta subong abi mga pilap duwa pa lang kabulan pero more or less nagabato na kita sa mga positive feedback when it comes sa operation ni Prime Water. Ti amo na kami nagahambal ti lain gid man niya kung pribado ang nagagibo kay ti lain man gid na ang ilaya nga disiplina man. I see. So meaning may mga places na kita from other barangays abi before naga-suffer sila sining tubig subong medyo may ara na ma'am damo sila. Medyo naga-improve. Kag mas isang nagigad, kami nangayo kami sa accomplishment report sa Prime Water. Kag nakita naton nga ang aton dala nga water availability map, nagadugang gid man ang number of hours na pinaserbisyuhan sang aton nga water district sa sini nga mga apektado sa una nga mga barangays. So hopefully we are really very hopeful and very positive nga sa dalayon pagid nga paglakad sini nga mga binulan magtutupar gid man ang amon nga serbisyo. Yes. Mamang imoliwat nga ipalabot sa aton sining nga mga konsumidor diri sa Bacolod ma'am, go ahead. Salamat kita sa price sa sini nga natin nion naging hatag mo no although sa aton nga mga consumers wala man ginadiwat ang aton nga water district ara gihapon maga-sigis ang serbisyo nga magatinguha nga magahatag ng serbisyo especially subong nga may ara na kita nga part nino nga ang Prime Water ang commitment namon sa board of directors kag ang aton man nga mga empleyado dira sa Pasiwa sige man gihapon kag magatan-aw man kami Japon magamonitor man kami Japon sa lakas ang aton nga partner para matagaan naton sang nagkakaigo nga serbisyo ang aton nga mga konsumidores. Yes, Thank you, good afternoon Brian ha. Thank you very With that ma'am, thank you, mabuhay ka ma'am. Good evening. Yes ma'am. Good evening. Action firing line. Okay, way nagid man kita sang kwanon padira, no? Tiya mo na nag-expectar sila ngay pasaka pagin sa mataas-taas. Abi, check tabi action and bacon may plano gid man nga magpasaka sa Court of Appeals kundi nga mga korte-korte ini ang amlig tubig abi regarding sini. Action firing line. Walay hunon ko na lang ni Action Nelmsa para isa na lang bala ka igo blaw, no? Para isa na lang ka igo pagbalik talay naman nga topiko kay pasunuron ta na lang ni dayon no. La 7:44 Action Radio Philippine Standard Time. Action firing line. Kinanglan taning iplastar todo kay basi siyempre nga ton konsumidor nag-expectar nga smooth na ang situation dira sa Basiwa kag Prime Water pero may amo pa sini nga mga kalinabo so may mga filing og cases pa. Online sa firing line. Diretsohon ka na lang ni we have on the line Councilor John Gamboa Jr. Sir, good evening. Maayong gabi, Sir Brian, kag sa tanan-tanan nga nagapamati, no? Maayong gabi. Bago ko lang na interview, sir, si Board of Director Monadia Hardin, and I guess naga-monitor ka dira. According to her, ara nakabaton sila sang ining resolution halin sa RTC, sa pag-deny sining sining MR. Sir, anong inyo next nga step nga himuon sini, sir, after this, sir? Now, ma-file kami appeal sa Court of Appeal. So, by next week, hopefully, masubmit na namon ang amon nga
appeal dito sa ibabaw sa may Court of Appeal. Amo nang next name mo namon. According sa result diri or resolution, ang gin-file sa MR ninyo kag sa tong una nga gin-deny man o gin-basura, the same nga mga basis, sir, may gin-bag-o. So, mag-file ka mo sa Court of Appeals, ano may ara ka mo sang i-revise dira so that nga mangin mas mabakod pagin, sir. Ang rason nila, Sir Brian, sang korte, nga kung nga agin deny ni nila ang amon motion for reconsideration, kay siling nila kung basahon naton nga wala sila sang primary administrative jurisdiction. Kaya ang kinahanglan special knowledge, experience, ang services of a administrative tribunal para ma-determinar nila ang technical and intricate matters of facts. So mo ang rason nila anong butsilingon nila banwa nga wala sila sang technical expertise sa sini nga bagay. So therefore, ang ginatumod siguro nila nga ibalik ini sa luwa. Di banwa, ambot ko nabasa nila ang amon nga reklamo. Kaya banwa ka ang ginambalan niya ang kontrata mo, dispute sang kontrata. So kung ang luwa ti ang ginambalan na daya mga sources of water, ang parte sa pagpadalagan api sa water district, but dapat ang RTC gitya is the proper court. Kaya sila ang korte of general jurisdiction sa sininga bagay, especially regarding dispute of contract. Amo na kung nga aga hamot ako kaga daw ang pagtanaw ko daw palusot bala nga sila gusto kaptan ng ini nga kaso. Amo na nakita kung di sila bala gusto yan duay man kami nila ginpatawag. Ang magdamatuod gid ang pati ng mga nag-execute sa affidavit. Patawag tani nila na i-cross-examine nila pero why wala gid kami yung tagaan likwa to act as witness or witnesses. Okay, Kaga preparado man kita nga i-cross-examine sa ilang mga abogado. So din desisyonan lang ini nila ang merito sa amon nga kaso pasi api sa mga papilis nga ginasubmit. So anyway, nalipay kami actually yung reaction ko gani nalipay na lang ko nga natapos na kay siling ko tion na siling ko nga ang away dito na sa ibabaw. Yes. Kasi pala nga ang maton nga mga west dito nung impartial sila kaga sa pamatian namon nga mga ang merito sang kaso namon kung nga na nagapati kami na dapat inalify nila ang mga kontrata. Kabay pa no at titi kabalamantas ang prinsipyo ninyo nga ginaduso ini para man sa benepisyo gapon sang Bacolod nun. So may kaugalingon man to sila nga pagbasa kag pag intindi man ang ining Court of Appeal, sir, daw mo sina Yes. Amo na nga munting isa ganito siling ko the mere fact nga nagpagwa sang statement si Presidente Duterte nga sa trupa ang nagligal-ligat pa ng mga tinuig dismissed na kag may perpetual disqualification na ang isa ka board of director si Eduardo Ravina. No, to naging papungko nila sa gihapon. Ang ining board of director, So therefore sinata lang mga bisis tuntani kundi nullified na kit wala quorum. Wala jurisdiction, wala bala sang authority o kung diretso o kung jurisdiction na nakapapungko nila ang isa ka direktor nga wala na gani kung tani dapat nga arata. Amo na dang isa man ka punto sige lang. And nevertheless preparado man kami sa talon ni namon niya sa Court of Appeal. Importante nag-aaway pa councilor legal. Yes. Hindi away literal nga kundi away legal nga may ara pa sang tsansa ang inyo sinigi na pakigbato man
Aha. Yes, sir. Yes, sir. Amo na nga ang katinang abogado namon si Tito base bala sila niya pato-patoan naman kita nila. Na nagipos kita kay bayaran naman. Nakabaton kita milyon halin sa prime motor. Aha. Ito isa na ang pato-pato ganin nila nga to bala Sir Brian nga nagpahuway lang ko duwa ka semana. Si Gamboa nagipos kay tungudin tagaan pulo ka milyones. Wow. Sang prime motor ba siling ko kanami kung tani. Why good? Kaga kung niara gid man kapupod sa mga sisinta ka mga prinsipiado nga mga empleyado nga wala yan baton sang suhol. Bribery. Amoy na yang tindog man kung Shell Gamboa. Sige. With that, Councilor, good luck sa inyo sa pagpasaka. Sining nasambit yang kaso. Mabuhay, Councilor, may gabi. Magbuhay ka, Sir Brian, kag may gabi. Yes, sir. Action Firing Line. Ginlabo gid sa bato, no? Mapa Court of Appeals. Di bantayan ta niya, no? Sige lang, basiwa prime motor despite sining mga kaangay siniti, normal ina iya. May mga tao nga gusto man nila sa transparency nga ginapangitaban, but according sa basiwa ti transparency naman kami, mabot ginang panahon nga mangibabaw ginang kamaturan diri. Action Firing Line. Dasit 51, pagbalik naton karon digidugay maka-action damo pa kita isyo nga ton sinitalakayan. Standby lang. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Okay, mabasa kita na sa aton sini nga mga mensahe diya. Si Karen Habatan Salaver, naga-monitor sa Barangay 16. Salamat. Emma Alcuela Kerstrom, Araban sa Sweden. Werchel Torbela Araban. Mirari Rilota, naga-monitor sa Handumanan. Alex Monteza, monitor lang Sir Bry, coordinates Barangay Lupisay na Banwasang Morsya. Veronica Baliados Ikchaus. Elizabeth Kasuyon Araban, Karen again. Joji, good PM Sir Bry, kag sa mga gapamati manda. Salamat. Pidong Dong Malakaman Jr. Akson Brian, may gabi, gapamati lang kami diya. Pidong Gali from Barangay Hagimet. Christopher Mendez Aquino, good evening Akson Bry, gapamati kami diri sa balay. Roth Kuzawa Araman, Jocelyn Libon Dispuho, Amy Esmeralda Dolido, Alma Agravante Sabater, God bless ma'am. Imelda Hamilo Bangguanga, naga-monitor man. Michael John Season, good evening Aksumbray. Great ko lang Wilhelm Himbol Cordero, gapaorok-orok yun sa pamati, subong dira sa Sumag. To All Energy Fans Club, happy listening. Monitor from Chato, Elias Paranaque, salamat gid. Nakita ko kay na si Sir Bia Jonathan, no? Thank you gid sa pagsaka diri sa Action Radio. Ralston Zaragoza, salamat gid. Kasakit Batyagon ina Action Bry. Jovi Monares, naga-monitor man. Imbong Gio Campo sa Maaw. Alex Montesa, Sir Bry, miski ano pa na nga liquidation. Nga ginahimo ka PhilHealth ang kagarukan padayon pa na hasta 2022. Damapati na si PNRC, Premium Contribution, nga nadula make-up sang LTO, Sir Bry. Nora Villalon, may gabi man. Sa Buligid, buli siya kuno. Karen Habater Salaver, pero kabalo kong hambal ni Presidente Rodrigo Duterte kwanto joke na mga prol tawon ta niya, no? Kabalo naman kita sa Presidente taka nga kwan niya. Witty niya, ano ka joker niya sa Presidente tamo, no? May positive naman. J.E. Tupas Valdivia, watching from Talok, Bago City, Valdivia family. Action Bry, salamat. Jebes Rosca Gamozo, amo na gali Sir Bry sa buli gali. Buli ko no. Alin kay Angela Liarte gayon dato. Good evening Action Bry, ga ililihi man ko sang kadlaw sa iyo. Hilario dako araniko. Action Bry, may gabi sa imo, da salamat. Jocelyn Arisevita Ulak, Alona Carayon Sokinya, blessing to sa iya, Action Bry, yes, amo na dapat pasalamat sa Ginoo. Suzanne Bautista Norbe Araman, Fitz Herbert Noel, good evening Action Brian, Action Radio watching Trinidad, WI Caribbean. Labayan Eduardo Jr. watching live at Doña Juliana, Bacolod, salamat.
Eric Hauti Bukilangko. Good evening, watching now, Barangay Colony. Colonik. Paul Spat III, Araman. Ioj Airo, good PM Aksumbray, may gabi sa mga nagka-monitor. Giseline Andrada Tingson, good evening Aksumbray, more than monitor lang kami di Barangay Mansilingan. Marimar, may gabi. Rena Luna Alili Ortiz, naga-monitor man, pag-greet lang. Good evening kay Mama Marcela Alila Alwaya, listening to our program. Minda Lialto, good evening Aksumbray, lihog, sige kami pamati, pirmi. Diya, ingat lagi, God will guide you always. Salamat, kamuman. Leia Younger Esquivel, nagamonitor sa Talisay. Nonoy Castillon Jr., ano ang tubig nyo nga ginabaydan namon, higko katama, kag hangin ang gagwa. Amo nang lain, gida. Jen Oy si Sir Araman, God bless man mama, na? Clint Lirazan, good evening, Sumbray, greet ko lang family ko, Anday Cheska. Elizabeth, the Olivers and Oiko family, salamat gid, God bless. Mirare Rilota, wala kami ni tubig, igo magtubod las 11 sang gabi, pagkalas 5 sang aga wala naman. Ay aragay, saan dumanan ato? Marken Marcuelo Araman, Rogelio de la Cruz, salamat. Nicanor Tikala, long live Councilor Gambua. Nonoy Castillon Jr., huya-huya man kamubi taga Basiwa. Check nyo kon aga 4 a.m. gabugtaw na kami para makasalod kami sa tubig nyo hasta lang las 5. Wala gihapon sa tubig kon magtubod, hangin gagwa, di gani daw use oil nga color sa tubig. Tapos maunta tubod 8 to 9 a.m. Nami gid service ang Prime Motor Basiwa, Burgos Extension Area. O tino kalapit man ni gani. Burgos ni extension sa babaw to, di nga porsyon ni siya man. Jesse Enchero, good evening. 2 weeks na wala kami dire tubi sa Lizares extension, barangay 40 ni Guro. Amo nagali ang serbisyo, ginasugid nila, nag-improve ang serbisyo. Suzette Alunan, Elnora Castillano, good evening Action Bray, balik ko watching firing line, greet lang family ko, barangay Purisima Manapla, Castillano and the Estilo family. Thanks Idola. Guwapo salamat. Belated liwat, happy birthday abyan nga taga Mabini Coral, Guillermo Gimo Clarito. Kag Tatay Fred Madrid, 24/7 mode sila sa ARB, especially sa programa mo. Daghang salamat. Sige, relax ko gamaya. Balik ko dugay-dugay lang kamuha. La 7:58. Garlic, pangitaan lang.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Pati sa Aksyon Radio,
Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad before Action Marlon hinabiya ginadulong naton or gina-report naton ini or gina-parayag naton ining Zanton Plus Brian Morgan, Action Firing Line. Manamyaw kita sa makadali sa mga utod naton via cellphone. Good evening, Brian. Nag-monitor kami diri purok masinadyahon pahanukoy bye-bye dos halin kay Neneng Gretel. Salamat gid. Action Brian, good evening. Lihog ban ko ipanawagan ay nga ang ID kag booklet sang akon kasi nawigit sa hinablos ko may kwarta to nga 3,000. Mabalik din na tuman. Bakal siya tani bulong amon maintenance senior citizen bisan wala na ang kwarta basta ara lang ang ID kag booklet kuno ho may ngalan nga Luz Regalado anaga paksyon Nay Auring Obando sa barangay 27. Pwede ka mo katawag sa numero ni nanay sa 0912 1067778 ba tani mabalik lang ni no na sige kung may makakita na dulong na di sa Action Radio no. Action Bright, greet lang Christian J. Boyne Consiho. Always nagapamati. God bless. Salamat, Gid. Good evening, Action Bright. Lihog Tamyaw Family Patrimonio kag Similiano. Kag always kami nagapamati si Mosiki Shania. Gali sang sitio Minoro, Barangay Magalion, Kadri Moises Padilla. Sige. Last one ha. Okay. Evening, sir. Monitor kami Action Firing Line with the family Tamiyaw ko lang John Randy kag Aliza kag Angel nagapanamyaw Daday Templatura. Sir Brian tani sa mapa-inject sa Mr. President do hindi ko nagid mabasa ni imo kay do ka. Action Firing Line. Last 8 na daligid lang diri kita sa Kapitolyo Provincial. Kay si Governor Eugenio Silacson gin-isolate liwat. Capital Reports. We have Action Marlon. Hinabi Action Mar, may gabi. So nabray mayong gabi, medyo apektado naman ang trabaho ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Provincial Capitol. Tangod nga ginpagkamaayo niya kag bilang precautionary measures ipalayo-layo anay ang isining kaugalingon sa banabong nga tawo. Tangod isa lamang siya sa naka-expose o kung naka-contact sa sining ginagabig official sa Department of the Interior and Local Government o kung DILG Iloilo ang nagtambong sa isa ka summit atong anti-drug abuse summit balagin na report na nagligad ginihiwat po sa Negros residences dara sa piyag lamang sa nga provincial Capitol building. Kaya dito gali Action Bray sa Iloilo ara to sang mga morules mga sobra 20 ka mga empleyado ng DILG Provincial Office ang nagpositive sa COVID-19 Action Bray. Amuning rason ko nga ang nagmando ang ilan sa nga direktor dito nga mag work from home na lang ang mga wahay ma-infect nga mga personnel Action Bray. So kung kay mayara sang timakin mo sobra 20 karang empleyado positive. So ang mga close contacts rin nga mga empleyado sa nga DILG Iloilo gin swab test dala mismo ila sa mga official. So pagwa sa resulta atong isa sa mga kinatagan pagani sang certificate of appreciation si Governor Bolakson positive sa COVID-19. Wow.
Oo, so ay man to nagdugay kuno tenir action bride diri atong babayeng official sa nga DILG Iloilo. Kay suno kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Udto na gani ito nag-abot po before lunch sa ito nag-abot atong babayi itong DILG official kag pagkahapon nagpuli man sa balik dito sa Iloilo. So kahapon na ginpabalo ang gobernador na Tonde nga positive atong isa sa mga ginhatagan niya sang Certificate of Appreciation dira sa Negros Residences. Aha. Como kay DILG official, siyempre, maistorya gid siya. Mga pareho yung mga opisyal priyado diri sa DILG. Ang resulta nga magluwas kay Governor Bong Lacson, ang Provincial Director diri sa Negros Occidental, nagpakwa man nagsumpray sang swab test ang 18 ka mga personnel ang pareho man ni Governor Bong Lacson ginpaidalo man sa self-isolation. Ag-schedule sila buwas kadlaw, kuhaan sang aero't duwag sa parawi alam namin so kaya na ni Diaz kung balang pag-swab sa ila buwas for determination na sang ati laban-laban ang sombra COVID-19 pa rin. COVID-19 kag hindi pa ni siguro yung UK variant. Amo nang plastada kay way pa naman kita sa local transmission mo. Aha. Ang UK variant diri sa Negros Occidental kay ulat pa to ang resulta ang swab test to sa apat bala to ka mga returning overseas Filipinos. Aha. Basta mabalaan Miyerkules mo kag kon mag negatibo giban to way ba tanto kabalagan mo naman yung hulato nato no ang resulta sa swab test sa medyo madabo-dabo ni 18 ka mga personnel sa DILG Negros Occidental plus ay nasa nga provincial director plus ang swab test result man nga paboto naton halin sa kay Governor Bong Lacson. Dari si Attorney Refrando Diaz. By the way, si Gob nag self-isolate. Tomorrow, matest na siya because 5 days na. The result hopefully will yield negative and then he can go back to work. Kaya siya ang nagduhol sa certificate dito sa bahay. Matest si Gob tomorrow with the 18 years. They will also be tested tomorrow. Kaya may positive sa aton isa ka officer sa DILG during the drug summit. I think she must be high-ranking because she's here. Basta one of those who came over for the summit, she arrived shortly before lunch and went home in the afternoon. I already have a letter from the DILG. About 18 of them will be tested tomorrow. Some of them will be also accepted in Bambucal for preventive isolation before the results come out. Those who have no facility in their homes because they're crowded, we already agreed to accept them in Bambucal. Ay kami to usually nag-stay, in-out lang kami dito, and I didn't even have direct contact with the lady. Hopefully, hindi lang kaya makalalaton nga UK variant. So again, we really have to be careful. It's just there. We can hurt people by not being responsible. A poor man ta or hindi, we have to follow protocols. Ang sumraya, may paadalang parokyan gapon kay Diaz. Kay ining DILG official, di magkabik din silang apor ang sumray mo. Authorized person outside the residence. So, sa masabi, why na niyang sumray nagapay dalom sa inspection pag-abot sa kwarto kon sa pier. Na doble lang paghalong sa gapon kay hambal ni Diaz, di why niya kaya pangidala kung apor ka man ang ining COVID-19. Update kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na malod hinubaya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Firing Line. Salamat Aksyon Mara, balita gikan Kapitolyo Provincial. Kita nyo na, no? Abi naton, karon paksyonan ha, ma-commercial ko na. Abi nyo, do ka okay na sa sitwasyon ta. In fact, kahapon ang Negros Occidental, 0. Gani mo, ang case, ano? Pero naglinong-linong, pero kibot kita, pating gobernador ta, subong nag-self-isolate man gani ho, bangod. Ngati, way gina-expectar, ang yan na tubang to, may amot to galing nga virus. Action Firing Line.
Temo nang hindi kita mangin kumpiyansa, gid, no? Hindi kita mangin kumpiyansa sa paglagaw-lagaw. Sulito naman nato, nini basta hindi malang importante, gid ang lakat. Huwag na. Stay at home na lang, no? Kag kung maglakat gid man, observe lang gid gihapon ta ang face mask nyo da, ang face shield nyo dira, ang inyo sining social distancing gid kag ang alcohol plus na ang pagpanghinao gid kunara nas puluyan. Action firing line. Okay, hindi pa gid totaling kwan kita goods na kita sining ining nasambit nga si COVID-19 mga kaaksyon, no? Amo na nga hindi gid kita magkumpiyansa bisan sa mga kakilala pa. Action firing line. Last 8:16 sa aton sa nga pagpangalagad din nga porsyon mga kaaksyon ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Ang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sang immune system. Kalalaki nga nagapangapil ang hokey na sang aga, ginlabyan lang sang riding in tandem, pagkatapos ginluthang, igo sa liyog, ti disgrasya gid mga aksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May gabi kay Nonoy Castillion Jr. Nabasa ko na kina. Okay. Suzette Alunan Araman. Elnora Castellano. Good evening, so Brian. Balik ko watching firing line. Great ko lang pamilya ko. Barangay Purisima, Manapla. Okay, nabasa ko na kina. Sir Bia Jonathan, Exumbright, tamiyaw ko lang ang upod ko nga mekaniko Mark Villa Corta. Naga-monitor upod kami, salamat. Thank you, good. Alex Montesa, belated liwat. Okay, nabasa ko ni Kina. Maricho Gonzaga, Romy Agsam, Lilia Taton, ang tubig daw chocolate. Kung kisa. Doon nag-kwan ka lang tubliron. Galing na, ma'am. Bongville Boards Jr. Nag-monitor man. God bless. Salamat, Gid. Okay. Nabasa ko na ni Kina. Si Kwan na lang ko nabasa. Nag-monitor man si Jonard Ostunal, Philippine Coast Guard, PCG Bacolod, Badamo. Agad nga salamat. Sige. Alma Ladag Araman, Elizabeth Malaka Gamala, nag-monitor man. Great lang ko no, Reverend Father Farley Ray Santillan on his birthday today. Thanks a lot. Keep safe. Always, God bless you and more power to our number 1 AM station. Salamat. Jose Mongcal Torilla Araman, Trixie Ibosio, nag-monitor man. Bert Hirapusco Caraballo. Good evening, Sumbray. Monitor kami hutuda handumanan. Mary Grace Mongcal Cabalfin Araman. Nag-monitor. God bless man sa imo. Trixie Liwat IPM Dalihog ko lantaw basura sa Acacia 1 Sigasco na agyan lang nila. Kung isa kung hindi nila ruta ya tulukon man lang nila yaman mo. Oo. Sige, pagbalik karon mo nuhon ta naman ang IPM why nasla dahil nagasapak ya sa radyo ya. Oh. Manis lang sa pag sa radyo ti karon mo nuhon tas laliwata. Last 8:20 Didara. Good evening, Sobray. Ari kami wall family ga watch FB live. Action firing line Team Flora family. Bawa salamat gid. One big family ho. Isa ka minuro. Sige. Balik ta dugay-dugay ha. Marelax lang ko kadala gid. Last 8:20.
Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdaling na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng gala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, ginendorso ginaton sa inyo ang Evergreen. Okay. Di Darakson Bray sa circumferential gali bala da bata crossing or sa bata crossing wala suga ang poste. Dason sa pagkalaba sa nagatambay nga mga empty kag trackings. Empty nga mga tracks. Hala ka delikado gidya ilabi na gid kung gabi sa magbiyahe tod no. Ang circumferential road da Subong ginahimo nila yung parkingan sa mga trucks dira. Botway gid kalabay nga aton da nga kwan highway patrol group bala no sa mo nga lugar. Action firing line. Bisan pulis gani makalabay da pwede nila sa wayo na kay kwan ina mo. Inang highway ina hindi na ya parkingan dira national highway na da ti dapat ginapang saway gid ina sila dapat na. Action firing line. Maing gabi lang kay Sir Sunny Boy Magsipok, naga-monitor sinimatinon dira sa area sang La Carlota, naga-monitor man dira sa Nagasio si Mercy kag Boy Salmorin, no? Esther kag Carlos de Los Santos. Salamat gid sa inyo. And tamyaw lang family Talidano kay Giros
Choy Lasio, Antipitatay Dodoy, Antifeniguro, ano naman? Antipik, ano naman? Himotra, Gatamyaw, Joyme Talidano, Sang Talimagaw, Kutod, Sang Kawayan. Sige. Good evening, Sumbray. Monitor kami di si Berlinia, Sang Himamaylan. Salamat, gin. Sige. Si Cruz Araman, sir, may dakpanay di sa kwano? Sige, ano na siya? Sige, lawagon, tala na karon, ano? Action firing line. Check na to ng sila PNP, mga kaksyon. Kay kaina, may lang pulo pangapi sining pobreho. Nagapulupong ko, kag nagapangapi, may nagdulog lang isa ka motorsiklo, pagkatapos ginluthang, igo sa liog. We don't know kung ano kalayong distansya. Kaya nga, ang liog idyang sentro sini. Action firing line. Ano bala ang sala sang tawong ani nang motibo gid sini? Nga ang ginpatay gid ini siya man, no? Ay ning aton hibaloon mag-aksyon sa dugang nga pag imbestigar iya sang kapulisan dira sa area sang Silay, mga ka-aksyon. Online sa firing line. Ari sa aton sa ngilinya si Lieutenant lalipat ko sa ngalan. I'm sorry. Si Lieutenant Cuare, no? Aton sining linya. Sir, good evening. Good evening, sir. Good evening man sa imong nga mga tagpalamati dira sa Bacolod kag sa Bilog na Negros Occidental. Yes, pasensya gid sir, kay first time ko naka-interview blas imo subong sir ang imo name Deputy Police sa Santa Lisay akon Silay PNP, na? Ang Silay, sir, Silay. Silay PNP, right? Sige. Yes, sir. Mangonsiho lang kami sir, sining nagluntad nga pagpanglutang kaina sir. Ano gid ang senaryo sini sir man? Bali, sir, kagina, mga 9 o'clock, abi ko na siya natabo. Pero later, mga 9:10 or 9:50 na mo nabaton ang information nga may arang incident nga mo na. So, kagina sang aga, natabo ang pagpanglutang dira sa may Kalye 11, Barangay Mambulak, Silay City. So, ang biktima ni amo ni si Rodolfo Cain Jr. alias Jun Compol. 54 years old, may asawa ni siya. Gira tumandok sa Barangay Mambulak man. So, base sa amon pag-imbestiga, amo ni siya ang listed siya ni nga SLI namon, ang street level individual. Okay. Kag formerly na-arrest ni siya sa drug case sang 2013 pa. So dugay na to. Kag ongoing ang iya kaso ni, ongoing trial, kag on bail ni siya. So sa natabo kagina nga while nga siya nag-inom sang iya kape sa front sang iya store. So may isa ka tawo nga nagpalapit sa iya. Kag in close range gintiro siya twice. Wow. Naiguan gid siya sa may dulunggan nga parte sa left neck sa may sa left sa nawala nga bahin sang dulunggan niya, dulunggan naton. Sa may likod nga portion malapit sa liog bala. Okay. Gintiro siya. Then after sang nang natiruhan siya ang suspect nagsakay sa motor for escape. Pila ka bilog ang suspitsado, sir? Balid duha kay ang naghimo ang perpetrator ta nga amo tong backrider kag ang driver nga naghulat sa iya. Okay, naghambal kita sir atubang sang store, meaning sa atubang Tabok Dalan store niya diri sa binagapahuway-huway sa Tabok Dalan man nagapulupungko siya damo sina. Hindi gid siya tabok, kilid gid siya sa print gid sa iya store. Oh, okay. So ang lugar sir ano ni nang may mga pamalay man nga damo sir tupad-tupad jud da? Damo pamalay, pero that time abi sang may incident ang the sole witness nga nakahambal nga daw nakitaan siya nga may pagpaglupok bala nga nakitaan siya nga siya napatay. Ang iya nga utod nga amo tong naghambal nga ang nagpatay amo tong nagsakay sa motor nga nalagyo. Okay. Ini sir mga suspect naton ano ni may mga face mask, may mga helmet, bonnet or anong sitwasyon sir? Actually amo na ang
delay sang aton identification sa ila kay syempre ang mga tao diri gina-istriktuhan naton nga magsuksok face mask Yes. kag face shield mo. Yes. Actually ang iya ni ka-suspect base sa amon pagpangusisa is naka-fully covered gid ang face. So face naka-face mask gid siya nga covered gid except sa portion sang iya mata kag ginagagamit pa siya shade. Daw amo na something ang makitaan sang pag sa iya sa pag-escape niya galing ang ato nga sole witness waay siya makitaan nga nagaatubang kay that time nagapasakay na siya sa motor. Do ka dasig lang gid bisang hitabo ano? Dasig lang gito oh. So ining victim anong aside from may store siya nga gamay, ano may iba ni siya nga trabaho abi sir? Subong? Hambal nila wala man kay dira mo lang na siya kuno gatulo tambay. Oo. Mapulupong ko da sa guwa. Kag makadto simbahan kuno hindi na kundi niya simbahan na ang iya ginahambal nga area. Kag mapuli man lang dira amo lang na kunong iya na opisyo kisa kuno ga bike man na siya. Within dira man lang sa Mambulak. I see. So karon sir nakapamangkot kamo sa iya sining pamilya ano may death threat na ni siya prior nga ginhimo ini sa iya kini sang aga sir? May ideya sila? Before sang insidente wala sang may mga incident related nga sa iya. Party abi kun anong mga away-away da wala. Wala man kuno. Oo. Why man siya ka-record sa mga barangay no? No, wala man. Oo. So ano karon sir ang pinaka mga ang gulo nga ginatutukan nyo diri sir? Although nga medyo may kabudlayan kay halos ran wala man sa sang ideya. Amo na gani ginakuha namon nga ginkuhan gid namon nga ang aton nga soko ang mag-process ang crime scene para makabulig sila sa amon determine sang possible nga anggulo. So as of now ongoing pa ang amon pagbasi-basi kung ano ang mga other pagid nga mga na posibleng anggulo sa iya pagkapatay. I see. So ang motorsiklo ay plate number nga nakit-an sang utod or iban nga tawo? Ang budlay lang abi sa una kaysang ang siyempre gratol man ang aton nga witness kay utod diyan napatay. Ang focus niya ang balya, wala sa motor, wala sa tawo to. Kaya ang focus niya, sa nakitaan niya nga naghahandusay na ang iya brother. So, dito na siya nag-focus. Correct na. Bal ko gani, tani, bisan ng mga plate number or ang klase sang motor. Kay, naghaduhabi siya sang kuan niya klase nga motor mo. Mahambal siya RS or mahambal siya XRM. Pero, nambal ko ni siya, different layo abi ang diferensya sang RS nga motor kaysa sa XRM. Siyempre nag-cramming na siya guro sa munang sitwasyon. Cramming na siya. Siyempre. Kasi pa man lang later on ma-determine naton kung ano gid nga motor ang nagamit galing siyempre kay it takes time pa ni. Siyempre patay na no? Alangan mo man unahon mo pa to. Pero sa area sir may CCTV ayhan can help nga locate malang kamo or maka-identify mo some persons abi? Sa mismong crime scene, may lapit na nga CCTV nga iya ka barangay. Pero, that time, wala man siya ga-function. Kay, wala yata ga-record. Oo. Kag, although, tabok sang crime scene is iskwilahan, ang wala gid sang may tawo bala nga ara sa front sang school that time. Nga magdugang tani testify kung sa natabo. Okay. Sir, since 2013, according to yung nga nakaagi sa aresto, kag nakagwa siya, ay ning mention mo nga SLI, subong gini nga tuig sir. Sini nga mga tinuig gini siya. Meaning gina-monitor gini siya. Siyempre ang konsepto abis ang aton monitoring is ongoing na siya. Once nga na nakaagi dakop ang isa ka tawo, gina-considered nato na sila nga street level individual kay siyempre may previous may history. So kag naka-bail siya mo. So
Wala man kita nag-preempt na may mga activities siya for that time, pero ang aton listing abi hindi na siya pwede mapanason from time to time kag islan kay once nga ara na gina siya gina-monitor siya every time. So sa ang aton intel unit. So sa tungod nga gina-monitor siya ongoing gyapon na sir nga sining involvement sining droga. Hindi pa ako ka sabat sa imo na sir kay wala pa ako kapamangkot sang amon intel operative subong. Yes, sige. Maintindihan nato, no? So, as of motibo, anggulo, today, do ay pagita, sir, may mapalayag, sir, no? Amo na. Subong wala pagit to be determined pagyapon. Kag ongoing pang aton follow-up. Sige. Kag siyempre, kung ano man ang na-recover namon sa crime scene to, i-request pa namon na for ballistic kag cross-matching sa mga previous incident para madugangan ang amon pag-determine sang case. Grabe. Ang duwa na kaigo, sir, liog lang yung tanan, sir. I'm sorry kay Nando, hindi ko nagkuhan na gets. Sa liog tanan sintro, sir, no? Bali, ang entrance. Sa ulo. Sa ulo. liog. Sa taas, sa babaw na, sa nababaw nga parte sang liog, sa may likod na bala. Okay, so meaning katalikod ni siya, sir? Naga-side view. Naga-side view siya. Siguro pagkakita, guro medyo madalagan panitani kiti once nga nagapungko skilid gatubang nga sa dalan pagkakita ya hana guro matindog tanay guro ni kay malagyo guro di aling kiti abtan gid siya. Amo siya. Posible. Hindi mo nato na kay. Pero that time wala siya dalaganan kay dira lang mapasud lang siya dahil sa ilabalay. Sa ilabalay lang. Grabe. So magambal kita tubang dalan ti daw ka 3 ka tikang sir, no? Hindi ayawan ka na maginamo. Amo nit mga 2 to 3 steps kay ang binit lang gid karsada mo. Basta tapos intention kundi malagas ka gid. Anyways, sige sir, nakabay pa no, mahatagan justice ining kamatayon although nga ti bisan nara siya tod sa listahan nakaagid ako pero ti dapat deserve man ni siya no nga makaagom sa hustisya ang pamilya niya sini. Salamat sir, good evening. We are doing further investigation sina kag pod sa amon chief of police nga nagahatag man sang bulig para inabuligan niya man kami ang investigation bala to solve ang isa ka kaso kay daw negatibo man asamo ko di ma-solve mo. Sige. Police Lieutenant Gilmore Cuare. Sakto na ko sir, no? Sir. Good evening. I'm sorry good sir. Salamat sir. Good evening, good night sir. Mabuhay ka sir. Good evening sir. Yes sir. Action firing line. Deputy Police Makaksyon sang Silay PNP, no? Sa maning pagkapatay kay na sang isa ya ka SLI kay na daw LSI pang malawag ko, no? Street level individual kay kaagi aristo before naka-bail ini siya so mo nagasuroy-suroy pero may kaso siya. Action firing line. Why sang ang pamilya mismo nakambal man nga why man kontra, why man nakapa-record sa barangay, why man nakapa-blatter ni daw prior sini, why man sang kumusyon, why man di threat ti ano ni man. Action firing line. Amaning challenge sa aton sa kapulisan kung paano nila inihatagan sang hustisya kag solusyon mafailan kaso ang sino man to mga suspect nga ato dugang naman ni sa ila sining problema sa sila'y PNP sa pag-imbestigar. Action firing line. Las 8:44 Action Radio Philippine Standard Time na pagbalik naton karon dugay dungagan ta pag-edisyon ta las 8:45. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa 4th quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey. 8:51.
This time check is brought to you by Padayon ka mga kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginendorso naton mga kaaksyon ang DTX sa 500 capsule. No? Line. Maing gabi lang kay Rodora Shoko, naga-monitor gid na late siya kuno. Bao, scan lang da karon na. Pwede mo gid i-rewind lang ma'am ang live natin. Si Kativer Arapman, Action Bright, good evening. Pag-greet lang sa family V-Ray sang barangay Araal, La Carlota City. Salamat gid. Nonoy Tahunes Arapman, naga-monitor, naga-paniyapon Sri Matinian. Sige, salamat gid. Chris Vilma Treyes, good evening, Action Bri, watching live sa East Homes 3, Barangay Estefania. Greet lang ko no, Azero, Montoya, Somido, Treyes family. God bless ko no, kag salamat. Gida, sige. Aldren Estibes Pavalia. Pag-greet lang family Pavalia, Estibes Limco, Octavio. Salamat gid mga kaaksyon. Si Milanda Sausa Araman, good evening, Exxon Brian. Monitor lang kami diri sa Sharina Heights, Barangay Takuling, Bacolod. Salamat. Christian Roa Araman, okay, sa Sipalay ni si Sir Aldrin, no? Salamat. Lily King, salamat min sa pag-monitor. Sige. Ari pa ding isa sa piyak nga side do, mat-amaton tani. Mayang gabi, Action Bri, monitor kami di sa Porok, Mabinuligon, Barangay Handumanan, Narcisa de Los Santos. Salamat gid sa pag-monitor diri. No? Okay, sige. May nagahingagaw pa. Nag-monitor man sa sininga mga tinion mga kaaksyon. No? Gilang check ko lang diho sa Piakman. Monitor sininga tinion ng Barangay Estefania nga si Kian Angelo. Papaya Lolo Jom Marie. Salamat gid sa pag-monitor. No? Si ang mga Biligorio family, mga si Bibi, nag-monitor sa ni Matinion. Hindi pangita ko pang yasin nga mensahe diyo. No? May show pa kita tani, galing kay oras ta daw ka kulabos mangyapon. No? Ibuhos ta nalang ni sa greeting sa buong gabi. Nag-monitor sa action firing line, Yolo kag ang Gregorio. Sa kay Chay Linda kag Choy Dida at Toledano, more power sa program. Salamat gid. Si Nanay Linda kag Tatay Idiman kag si mga Riasora family na Tita Ida dira sa Morsya naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon. Si Lola Pansing man dira sa Iroreco ba naga-monitor gid ko no? Halin saga to magbabi no? Sir Philip Alonso guys, salamat gid. Si Sir Dennis Richard Tiboroma, Papa Sir Bry, Pamilya Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, madamo gid nga salamat. Sir Alex Montesa, salamat gid. Si Rose Winner Araman, nag-monitor sa Germany. Del Sarad Maganda. Good evening, Exxon Bry. Monitor live sa Isabela. Great lang family Magana Gomez, Miranda Arojo. God bless. Veronica Santillan Manukan Araman.
Si Sir Nono Miravalles Araman. May gabi si Karing Alubin niya. Saan dumanan ka pamati, gid pirmi. Salamat. Ang IPM, ginapanawagan na naman ho. Sa Sigasco, kuno to, ginalabay-labayan nyo lang tong basura ho. Ulog tasan yung naga-IPM, bala mo. Kapag dako, bayad sa syudad, pero sila yung pawala lang. Dapat balikan nyo na isang namin nga serbisyong ginabayad sa publiko sa inyo. Di kayo pa kapal-kapal ang tayo mukha di. Ang COVID-19 cases maka-aksyon Bacolod sa Subong Adlaw, may ara sang 5, ang Negros Occidental 7. May naging man siya gasaka sa mga lampas pa sa 20 action ano. Dira naman na siya hasta, salamat gid no. Si Sir Romel JP Araman naga-monitor sa balita ta. Upod sa bagos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa, sa technical side we have Action Nelmar Madera, Action El Rey Dotilio sa aton sini IT expert tonight, with Action on the Defensor aton sini partner subong man kag News Center Girl. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Marlon Henovia. Tama ako aksyonan. Ini naman sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa mamangyapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.